Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Siyudad sang Iloilo ang magapabilin sa General Community Quarantine sa Disyembre. Magapabilin sa General Community Quarantine ang Iloilo City matapos na hisugtan ng Mayor Jerry Treñas kag COVID team nga hindi na pag-iapila ang desisyon sang Interagency Task Force sa nasyonal. Ginalauman ang mass gathering ilabi na sang magpamilya sa Disyembre, ganiluyag sang alkalde magpabilin sa GCQ. Magapagwas ang guidelines si Mayor Treñas angot sa pagsaulog sang Paskwa. Ang city will be giving out our guidelines for December nga hopefully sundon sang tanan sa gatherings kung maghatag sang gift kinahanglan i-disinfect sa mga family gatherings strongly advise why lang sang inom etc. Kag hindi kita mag party hopping no halin sa isa ka party kadto ka naman sa isa base may kagaw ka dala, ginhalin mo sa isa ka lugar, gindalon mo pagin sa piyak. Luyag man sang alkalde nga mapadayon ang manubo nga COVID-19 cases sa syudad. Base sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, alas 12 kay nasang udto, isa lang ang na-record nga confirmed case. Sa pihak sini, nagapati ang alkalde, hindi dapat halugan ang pagpatuman sa mga health protocol. I think cases are going down, but again, let us not fool ourselves that it's going down because we are following the protocols. Once we start forgetting that there are protocols that we have to follow, saka naman yung mga cases. So, ubra hunta nagid lang ang maubrata. Even during December, siguro hunta, masunod kita sang protocols as tagid nga may vaccine. Padayon naman ang panawagan sang alkalde labi na sa mga medical practitioner nga istrikto nga sundon ang mga protocol. Ini matapos makabaton sang impormasyon si Mayor Treñas nga madamo sa mga medical worker diri ang nagka-COVID. Ginaliwata kung nalin ka sa ospital or nagagwa ka sa imo balay kag nagaumbra. Pag abot mo sa balay mo, you have to take off all your clothes, put it in a bag, and then immediately take a shower and wash yourself, no? Kay parang kung maghampang ka sa kabataan mo, kung magupod ka na sa imong pamilya, masiguro ta nga safe ka na. Kagti kung may mga elderly sa inyong pamilya, palayo-layo ka lang kay balaan mo, nagagwa kay moya. Samtang yara na sa ikatatlo nga adlaw ang pagbaton sang Iloilo City Uswag Molecular Laboratory sa Molo sa mga swab specimen. Sa una nga duha ka adlaw, nakabaton sang 129 ka mga specimen ang laboratorio. Ginahulat subong ang pag-aproba sang ordinansa nga magabutang sang taripa sa pagpaidalom sa swab test sa molecular lab sang syudad. We will be charging ang mga iban nga mga makadto lang di like abe ikaw gusto ka makadto sa Boracay. It is required nga before ka makadto may ara kang RT-PCR test 3 days prior, no? So we will accept, but kinahanglan may mga balayran man. Arada subong ang proposed ordinance sa City Council, hindi man kita kasukot kung waay pa maaprubahan ang proposed ordinance. Sa bahin naman sang vaccine, nagapangitan ng alkalde sang 100 milyones pesos subong nga tuig kag dugang nga 100 milyones pesos sa 2021 agud ibakal sang bakuna kontra COVID. Ginatunan man sang alkalde ang pagtanyag sang 50,000 pesos sa mga barangay nga wala sang ma-record nga COVID-19 case sa bilog nga bulan sang Disyembre. Iloilo City may duha na ka mga kaugalingon nga fire trucks. City Mayor Jerry Treñas ginchekyar ang mga ini. Personal nga ginbisitahan ni Mayor Jerry Treñas ang motor pool kahapon. Diri nakapark ang fire truck kag tower truck nga subong ginapanag-iyahan sang lokal nga panguluhan. Donasyon ini sang CityNet, isa ka non-profit organization nga nakabase sa South Korea. Isa sa mga salakyan nga ini ang may 40 feet extendable ladder nga sarang makaresponde sa sunog sa isa ka 3-story building. Specifically, this one, ang tupad na ni Subong, this is basically halos pareho lang sa mga ginagamit natin.
However, ang isa dito sa Piak, it's a tower truck nga kung sa diin may ara na siya built-in nga extendable tower. 40 feet ang iyang capacity, meaning to say roughly around mga third floor ang kaya niya malabot sa iyang hagdanan nga built-in. Plus may ara na siya sang tower nozzles nga pwede man mag-away sa kalayo while dito siya sa ibabaw. Mangin kabahin sang augmentation ang ini nga fire truck sa tion kinahanglan sang Bureau of Fire Protection ang bulig sa pag-away sang kalayo. Pagagamiton man ini sa tion may mga dalagkong aktibidad ang syudad. Sa motor pool ini igabutang upod ang rescue truck nga sang damlag lang gimbakal man sang Iloilo City Government sa balor nga 2.8 million pesos. 2008 pa ang mga fire truck apang sang damlag lang ini ang nag-abot sa Iloilo City. This was initially informed to us way back pa 2018. However, medyo may mga gamay nga mga problems, may mga gamay nga hitches during sa pag-transport. That's why nga doon na dugayan ni siya before nga makuha sang city. And actually, panikasugan gin ni Mayor nga hindi na magdugay pa because the longer nga magstay siya dito sa storage, pwede nga ma-damage ang mga body parts niya or ang iba nga mga specialty equipments nga ara sida sa iya. That's why nga nangita paagi si Mayor nga mapadala na diri sa subong sa aton, and yesterday nag-abot ni siya sa diri sa city through sa Philippine Navy nga ship nga inkargahan nila. Sa subong ipaidalom sa reconditioning ang mga fire truck samtang pagabakla naman sang dugang nga gamitan ang rescue truck. I'm very thankful. Usaron ta ni ang duwa ni after nga makayo na gid ni tanan kag pakayo ta gid. Usaron ta na dira sa City Disaster Risk Reduction Council ta. So mapatrain kita sa mga aton nga mga tawo as volunteers sa Bureau of Fire Protection so that trained ang aton tawo, may ma-drive sini nga mga salakyan. Nagapati ang alkalde importante nga may kaugalingon nga fire truck ang syudad. Ang mga fire truck upod ang rescue truck ipahamtang sa motor pool ang lugar nga ginaplanuhan pahamtangan man sang panibago nga command center. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 20 million nga balor sang cold storage facility ang pagatukuron sa Haro Big Market. Ang pondo ang grant halin sa Department of Agriculture. Sa paglunsar sang Uswag Rolling Store, ginanunsyar sang alkalde ang pagsulod sang Iloilo City Government sa Memorandum of Agreement upod ang Department of Agriculture. Ini para sa pagatukuron nga modular monolithic dome cold storage facility sa Haro Big Market nga nagabalor 20 million. Para ang mga vegetables ni hindi madunot, no? It will be given more time para nga matago naton sa cold storage. Balanin nyo, isagid nga kulang naton diri sa aton syudad amo ang cold storage naton. Kag ang Department of Agriculture through a grant has given the city 20 million para nga makaubra kita sa monolithic nga cold storage dira sa Haro Big Market. Bangod sentro sang komersyo ang Iloilo City, nagapati ang Department of Agriculture nga dako ang mabulig sang cold storage para sa mga mangunguma agod mapreserba ang ilang mga ulutanon nga ginadala sa mga merkado. Ma-preserve nimo akong ama constantly you can sang temperature sa sulod. So if we put in vegetables, it should be at a lower temperature, of course. So kung seeds naman ang ibutang mo dito sa sulod, ga-maintain kami at 14 to 15 degrees centigrade. Pero kung vegetables, dira lang kita sa mga 18 to 20. No? Kaya kung matamaan man na siya ka tugnaw, hindi man mayo para sa aton ng mga vegetables. Pero of course, no, aside from this will not only help ang aton mga farmers diri sa syudad, but also ang mga trading from other municipalities, no? Ang mga produkto nila posible mapa-cold storage sila dira, no? Or
ibutang samtang nagabutang sila sang ilang nga produkto dira, pwede kita maka ano sa ila sang bayad, no? At a daily rate. Magluwas sa cold storage, ginapasalig man sang Department of Agriculture nga mangin kabahin pagid ang Iloilo City sa iban nila nga mga proyekto. Kabahin sang pondo sa Bayanihan Act No. 2 amo ang pagbakal sang madamo nga mga binhi sang ulutanon. Kag iban sini igahatag sa syudad sang Iloilo para sa urban gardening project. Nahibaluan mismo ang alkalde ang naglunsar sang JPT Ediscape sa diin kada barangay ang may kaugalingon nga communal garden. Sa barangay Kamaligharo, ang ilang mga produkto nga utan ang isa sa mga makitaan kag mabakal sa Uswag Rolling Store. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.